Nag-aapilar si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa National Interagency Task Force o NIATF nga panubuan ng quarantine classification sa syudad. Nahibaluan naging paidalom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Iloilo City halin sa tong Hulyo 16 tubtub sa Hulyo 31. Sunod sa alkalde, liwat ini nga magahingi sa NIATF nga panubuan ang status ang syudad mangod nga nagaamat-amat na lubo ang kaso sa COVID-19 tugas ang maayo nga resulta sa contact tracing. Ginhatagan pagtabod man ni Treñas nga regional center ang syudad gani nga mataas sa gihapon ang COVID beds kag ICU beds utilization rates bangod sa mga pasyente nagikan sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo Province kag sa probinsya sang Guimaras. At isar nga makapiyan-piyan, aminado ini nga hindi bastante ang ihatag sa DSWD nga 1,000 pesos kada tawo kung maglawig pa ang ECQ. Magadepende naman sa gihapon suno kay Treñas sa National IATF kung aprobahan nila ang apelasyon sang Iloilo City. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manini Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera